Sa number 10, isa pagid ka bagyong ginamonitor sa gwa ng PAR. Landslide, ginreport sa hinumaan. Halin sa isa ka super typhoon, yara na lang sa typhoon category ang bagyo nga Francisco. Nagapasaka ang lakat ng bagyo pero ang rain bands niya sini ang nagadala ng ulan pati na ang ginpabaskog nga habagat. Ginapaabot na sa Huwebes nga adlaw, tigayo na nga makagwa sa Philippine Area of Responsibility si Francisco. May isa pagid ka bagyo sa gwa sang PAR nga ginamonitor. Isa na ini ka tropical storm kag ini ang nagapalapit sa PAR. Gina-forecast sa pag-asa nga ang ini nga bagyo ang may gamay lang gid nga epekto sa lakat sang panahon sa Pilipinas kag indi man ini maglandfall. May gin-report si Mayor Daf Reliquias ng hinubaan ng landslide nga nagbuntad sa sitio Bagtik, Barangay Bulwangan, bangod sang padayon nga pagbubo sang ulan sa lugar. Bangod sang ulan, humalin sang aga, suspendido ang klase sa Bago, Pulupandan, kag hinubaan, subong nga adlaw nga Martes.